Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Benitez napilian chairman sang Regional Development Council. Siyam ka mabago gintukod nga barangay health centers ginalauman nga maging operational na antes matapos ang tuig. Sa balita nasyonal, maramo pa nga inspeksyon patagayunon sa mga bodega sang Kalamay sa mga masunod nga mga inadlaw. Presidente Marcos nangabay sa mga negosyante nga panubuan sa 70 pesos ang kada kilo sang kalamay. Sa balita international, 12 patay sa rocket attack ng Russia sa isa ka apartment sa Kharkiv, Ukraine. Balita sa sports, NBA ginpagawa na mga schedule sa mahambang sa 2022-2023 season. Balita entertainment, Iris sang Gugu Dolls mayara na sang masobra 1 bilyon ka stream sa Spotify. Samtang sa balita espesyal, ato naman istoryahan ang mga facts na hanungod sa space o kon kahawaan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabayan sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 19, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran, sa atong balita sa lakat sang panahon. Los Tres ang kagahon, ang low pressure area ang nakitaan sa 1,325 kilometros na sidlangan sang Central Luzon. Ang southwest monsoon ang nag-apekto karon sa nakatundan nga bahin sa Northern kag Central Luzon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang temperatura ko ng adlaw nagbutlak las 5:38 kaina, magatunod naman las 6:05 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tutob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This new sponsorship. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang Mayong aga liwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat Aksyon Doors. Yes, mayong aga liwat sa imo Action Boy kag sa mga ka-aksyon ta. Good morning. Good morning. Gina-greet ko lang anay happy birthday si Rosalio Icoli Jr. No, happy birthday sa imo Rosalio Icoli Jr. Halin sa kay Angel Icoli. Kag ginatamyawan ni Angel ang tanan nga mga katapusang VPA sang Bacolod City Parole Information Office number 1. Yes, good morning sa inyo dara. Kag sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook maayong aga liwat, please like, follow and share lang kita sa aton nga FB live. Samtang ginapangita ko pa. Sige, ate ako dyan ay mag-greet. Ikaw, Anay. So, good morning lang kay Miss Georgia Gargaseran. Yes. Good morning sa imo, Miss G. Kay Maylanda nga pagpangape. Kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man. Kay Ana Sinoro, good morning dra sa may La Carlota. Kay Dennis Nuestro, good morning dra sa may Woodfire Bacolod. Mayong aga lang dra sa inyo. Juvie Monares, good morning. Gerald Hermino, good morning man. Monitor always via radio diri sa may Villasol, Bayawan City. Oriental na ni Bayawan, di ba no? Oriental, of course. So, way pa More sa Silo. power. Way pa siya silo sa Panokoy. Sabi ko, aran siya sa Panokoy. Bayawan City, Barangay Panokoy. Elvira Hilogo. Kag si Ma'am Vanessa Mayo, morning dira. Doon nalipatan sa kay Action Door sa Saysaw. Yes, oo. Kasi magsunggod. Good morning, Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Yes, good morning dira sa inyo. Namiagi sa kuno sang coffee nga ginpadala namon sa ila. Balo kapag puli ading padala sa namon coffee, la enjoy gisla ni Doc. Oo, pila ka box isa lang. Nga akong padala to do 5 to ka boxes Di padala bagi ko. dyan ka boxes padala mo yan. Ngala ko ay nabili si Miss Nona. Akon to ya. Ay, mo to. Abi ko Di sa si Action office. Direct nagpadalaman sa ila. So damo. Perfect. Akong dito yung ka-coffee, ginto para ko ito para kay Dr. Matt Mayo. Yeah. Wow. Kaya abi mo tayo matadlong ng likod mo. Pero wala. Sige lang, next lang nga balik. Basi pa lang matadlong ng likod Gani mo. man. Okay?
Si Elvira Hilogo, good morning. Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo Tintin. Kay Ana Sinorog, sige Kay Ernie Odasco Lidas, good morning man. Neda Paslon, good morning sa imo Neda. How are you? Miss Femia Garcia Raman. Si Andrea Huelar, good morning kag sa talang listeners sa Action Radio Bacolod. Si Manuel John Ong Gran Kapal, morning man. Ligo ko da Maui Kanyada sa Barangay Sumag, maing aga dira sa imo. Yes. Russell Gomez, good morning man. Si sino ginakuha niya nga condolence si Milili. Ambot yan amo makot ko tayo si mo kung sino ang napatay sa family ni Why ko idea Sir actually, no? Millie Oligo. But anyway, condolence lang, no? Sa kay Milili Oligo, amigo ta. Sige. Standby na sa mga balita lokal. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawa. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:09. Sa detalye na sa mga balita lokal, napilian si Bacolod Mayor Albe Benitez bilang chair ng Regional Development Council sa Western Visayas sa organizational meeting sa siyudad sa Iloilo sa kahapon ngadlaw Huwebes. Sa Albe Benitez FB post, nagpasalamat ng alkalde sa tanan nga gobernador, mga mayors ng highly urbanized cities, business sectors, national government agencies, accredited CSOs kag NGOs sa Region 6 sa pagpili sa iya sa among nga posisyon. Nagapasalamat si Benitez sa pagkilala sa iya nga kapasidad kag ang pagpili sa iya ang maghatag sa iya sang inspirasyon para magtrabaho para sa Bacolod kag iban nga lugar sa rehiyon. Ang RDC amo ang highest planning kag policy making body sa rehiyon, kanigaserbi nga counterpart sa National Economic and Development Authority Board sa sub-national level. Pagabuslan ni Benitez si Antique Governor Rodora Cadiao. Nagalaom si Congressman Greg Gatzataya sa Iglon District sa Bacolod nga maging operational na ang siyam ka mga bago ginpatukod nga mga barangay health centers sa syudad sa Bacolod antes pa man magtakop ang tuig 2022. Suno kay Gatzataya sa siyam ka mga health centers, 5 diri ang tigayon nga natapos ang construction samtang nasugda naman ang pagtrabaho sa nabilin nga 4 pa. Dugang pa ni Gatzataya ang siyam ka mga ginpatukod nga health centers ang ginalakipan sa barangay Punta Taytay, Kabug, Mansilingan, Takuling, Villamonte, Felisa, Banago, Mandalagan, kag Montevista. Ini nga proyekto suno pa sa kongresista ang natigayon pagi sa inisyatibo sang iya talatapan nga mo naghimo sang request sa DPWH. Ginklaro man sini nga bayaran na sang ginpagwa nga direktiba si Mayor Albe Benitez nga sa pamunuan sang CHO para sa pag-hire sang dugang mga doktor nga mo ang regular nga maga-duty sa pasilidad. The mayor already instructed the city health officer to hire additional doctors for our health centers. No? So far we have 9 kabag-o nga mga health centers. Ang 5 tapos na. Ang 4 amuning ongoing. Ang sa Mandalagan, I think about to finish. Ang kabahin sa pagpahayag ni Congressman Greg Gatzataya. Ginapreparar na sa gobyerno probinsyal ang molecular laboratory sa Negros Occidental para sa RT-PCR testing sa mga overseas Filipino nga nag-aabot sa probinsya. Ini may kang tanan sa ginakabalakan nga monkeypox virus. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ginpahibalo na ang Research Institute for Tropical Medicine nga nakahanda ang Negros Occidental sa testing kapag tuman sa guidelines o protocols ng Department of Health. Dunga pa ni Diaz, may mga health personnel man nga paidalom sa training kung paano amumahon ang mga ginapaidalom sa testing pati na ang pasyente nga magpositibo. Ginpreparar naman ang Cadiz City District Hospital Isolation Facility nga sarang makaakomodar sang 90 ka mga pasyente. Ang mga molecular laboratories sa Negros Occidental ang nahamtang sa Banwa sang Valladolid kag siyudad sang Silay. Ang RITM amo ang unang monkeypox testing lab sa Pilipinas matapos ma-record ang unang kaso sa nagligad nga bulan sang Hulyo. So ang ato lang obrahon is to acquire the test kits naman specific for monkeypox and to capacitate sa aton nga mga employees who work in our molecular labs para kabalo sila nga mag-handle sang samples kag mag-conduct sang testing sa aton samples from possible monkeypox nga mga pasyente. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II.
Ginlansar kahapon Huwebes ang Pinas Lakas DOH vaccination drive sa Carlos Hilado Memorial State University sa Barangay Elihis, Syudad sang Bacolod. Sino kay DOH 6 Regional Director Adriano Subaan, handom sang pamunuan sang DOH nga matapos ng pandemya sa labing madali nga panahon. Dugang pa ni Subaan, duyag sang DOH Regional Office 6 nga mapabakunahan ang 90% sa mga senior citizens kag masobra 50% naman sang general population na matagan sang booster shot. Nagapangabay si Subaan sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga magpadulong sa mga vaccination area para sa libre nga bakuna. Nagaupod naman ang Confederation of Unity, Recognition and Advancement of Government Employees sa CONCURRID sa protesta ng dipatigan sa pila ka mga empleyado sa gobyerno agud pamatukan ng House Bill No. 12 ukon an act right-sizing the national government to improve public service delivery. Suno kay Caris Negros Occidental Secretary General Danny Alcoreza, hindi pabor ila grupo matapos nibaluan nga prioridad sa administrasyon ang right-sizing nga ginfile ng Congressman Romualdez Marcos kay iban pa bangod sa tion nga mahimo ini nga layi tunaan ini sang mass layoff sa mga empleyado sa gobyerno. Nagapanawagan man si Alcoriza sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ibasura ang House Bill No. 12 kag sabayloy patuman ang 25,000 pesos nga sweldo matag bulan kag regular nga trabaho para sa mga empleyado sa gobyerno. Nakakuha sa 100% nga rating ang Negros Occidental Provincial Peace and Order Council o PPOC sa nagligad nga 2021. Sa sulat ni ginpadala ni RPOC Secretariat Head kag Department of Interior and Local Government DILG Region 6 Director Juan Jovian Ingeniero, kaya Governor Bong Lacson ginpahig sini nga sa ginpatigan nga Peace and Order Council performance audit nakakuha ang Negros Occidental sang rating 76.92% sang 2019 kag 100% sang 2021. Sudo ka sa DILG ini nga mga ratings ang mas mataas sang sa national average percentage score nga 73% sang 2019 kag 75.52% sang 2021. Ginpanginbulahan man sini ang gobernador sa exemplary performance bilang council. Nagalawom si Ingeniero nga magapadayon ang pagpartner sang DILG kag Negros Occidental sa pag-implementar sang peace, security kag development agenda agon makaangkon sa ang peace o kon makaangkon ang peaceful, orderly kag safe communities. Sa mga dugan naton nga balita lokal, napasangkad sang flood control team ang alagyan sang tubig sa Mandalagan Creek. Angot sa nagpadayon nga clearing operations sang CDRRMO. Sunog Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Aaron Baez, ining operasyon ang kabahin lamang sang short-term solution nga ginahimo sang karon nga administrasyon para sa pagsulbar sa problema sang baha sa lugar sa tion nga magtupa ang mabaskog nga ulan. Duwa pa ni Baez ginatingwaan sang flood control team nga mapadasig na trabaho apang ginako nga mayara sila sa ginatubang nga problema ilabi na ang mga magagmay nga taytay nga hindi malutsan sang ilang heavy equipment. Sa piyak nga bahin, ginahulat man sa karon ni Baez ang programa nga ginadihon sa komitiba na Councilor Vladimir Gonzales kag PAUC angot naman sa long-term nga flood control project sa amo nga lugar. Ginaabi-abi naman ni Congressman Greg Sataya ang palayag sa pila ka mga LGU sa probinsya nga ini silang handa sa pagpartisipar sa selebrasyon sa Mascara Festival. Suno kay Gasataya isa ini ka maayo nga development kag collaboration sa tunga sang probinsya sang syudad kag syudad sang Bacolod para sa kadalagan sang among aktibidad. Dugang pa ri Gasataya suportado niya ang among lihok bangod kun mas madamo nga mga tawo kag mga opisyales ang nagabinuligay, sigurado ini nga mangin mabinungahon ang resulta sa palaabuton. Action Radio Philippine Standard Time, 16 minutos sa nagaligad sa attack na nga alas 7. Madamo pa nga inspeksyon patagiyunon sa mga bodega sang Kalamay sa mga masunod nga mga inadlaw. Samtang Presidente Marcos nangabay sa mga negosyante nga panubuan sa 70 pesos ang kada kilo sang Kalamay. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing company. Morning dra kay Baby Gregorio Yulo, kay Marcel Napaton Alik, ginagreet silang iya baby girl nga si Genexi Marie Alik sa iya 7th birthday karon nga adlaw, no? Inday Genexi Marie Alik, happy birthday. Kay Maria Teresita Yong dira sa Barangay Cabog, good morning man. Kag siya Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw, Kagawad Taba Pilyeho, morning dra. Kag kay Kapitan Vito Gahaton, good morning dra sa inyo. Connie Laparan, tamyaw niya lang ang Laparan, Nabaniego, Torbela, kag Esparecia family. Si Miss Jinky de Lagdon, morning liwat sa imo Miss Jinx. Eddie Laus, kag si Nanay niya Sabel dira sa Victorias. Stella Marie Celis, may aga sa imo Stel. Kay Veronica Santillan Manukan, kag kay Ray Flores Barrioga. Si Gerald Hermino, good morning man, halong na taperme, yes, halong na taperme, especially, hindi lang sa mga disgrasya, kundi sa virus, halong di taperme. Always observe the proper health protocol, minimum health protocol malang ni sa actually, no? Ang atong sininga dapat nga i-obserbar, no? Si Teresa Linaha Kayaw dira sa Bago City, si kumare ko da to be, mga kumare ko ni Virgil Ligaspi Coloso, si kumare ko Jean Buerum, good morning man. Si Lalaine Grace Ibarra, oy dali na lang manog birthday na ni si Grace, no? Kag si Maria Fe Abendan, baw ka may ginhambal ni kahapon nga akon nga classmate sila. Karon sugiran ta ka karon. Nga ining si Maria Fe Abindan bala, nga classmate ko bala. Oo, sige lang sugiran ta ka karon. Chikahan mo ka. Chikahan ta ka karon. John Arlos, Blessed Friday man sa imo dira sa may Punta Taytay, Barangay Punta Taytay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod. Nurse Alagad Radio dira, good morning, no? Alagad Kevin Henry, maayong aga sa imo. Sa tanan nga mga naga-monitor dira sa Alagad Radio, good morning na. Migo tada Eric Tenerife, good morning man sa imo. Sa may Banwasang Hinubaan, no? Si Leo Talaban sa may La Castillana, good morning man. Mayor Maymay, morning dira sa imo. Si Ninfa Magallanes, sa Barangay Alihis. Salamat gid kaga maayong aga. Yes. Sa IB Magalona, bla sino to nagkadto din naligad sa IB Magalona man. Ulipat to sa magkasangalan niya. Pero damo gikuno niya sa amon to ya mga tupad balay, puro to action radyo ya. Tita, nagiga mo siya coupon. Tagaan ko sa kupon Very good. Nagkadto gid gani ang iyap tuyo magkadto dire. Mga sa kupon kag ma-meet ang mga taga-action radyo. Wow. Sus pagka kaya ito bro sa iya nga niya, niya sino gani kaya sir? Ko si Action Boy Duran, doon yan sa malipong mo. Waro. Talaga kasi dito. Tak, ako agawad. Ay, may chika ako karon siya, may chika. Remind mo ko nga may chika ako. Remind mo ko karon ha. May marites ko karon siya. Marites May din yan. tulits mo ko karon siya. Kala in Action Boy. Good morning man kay Action Boy, kay Miss Teresa rin kayo. Sila niya makadlaw kagid karon. Nga ahaw. Gusto ko subong. Nga wala magichika ginasako niya headlines ta. Di kay nalipat ko. Sige. Ano na siya man ang chika man. Standby ko na siling ni James. Sige, standby na sa mga balita national. and the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano Action Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpahayag sang Malacañang nga mas maramo pa nga inspeksyon sa mga bodega sang Kalamay ang matabo sa masunod nga may nadlaw. Ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang mga customs agents ang nagpatuman sang ilang visitorial powers sa mga bodega sa Pampanga bilang kabahin sang mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga lantawon ang mga bodega nga posible may holding o kung may ginatago nga smuggled sugar. Suno kay Cruz Angeles, may ginapatigawan man nga inspeksyon sa isa ka bodega sa Bulacan apang wala pa sang detalye ang ginpagwa. Sa karon wala pa sang detalye ang ipagwa kun bala ginhold ang mga kalamay sa bodega sa Pampanga nga una ginpadulungan sang Bureau of Customs. Nagsugot ang palasyo sang Malacañang kag ang sugar industry stakeholders sa ginaduso nga pag-import sa nga 150 metric tons ng kalamay bangod sa naganubo nga supply sa pungsod. Sang Huwebes ginpahag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ini nga proposal ang gintalakay sa pagsinapol ni President Ferdinand Marcos Jr. kaupo ng sugar industry stakeholders sang Miyerkules sang gabi. Si Senate President Juan Miguel Zubiri nga nagtambong sa among meeting ang una nga nagpahayag nga base sa consensus maga-import ang pungsod sang 150,000 metrika tonelada nga kalamay. Suro kay Cruz Angeles, iya ginkompirmar ang kadamuon sang kalamay nga iga-import pero wala pa mibaluan kung saan ini matabo. Una na nga ginpahayag ni Marcos nga ang Pilipinas ang posible mag-import sang kalamay sa Oktubre kung magnubo ang supply sa pungsod. Ginpahayag sang Malacañang nga mas dugang pa nga mga balita nasyonal, magluwas sa matinapay kag pagkaon, apektado man ang mga nagahimo sang bulong sa pagsaka sang presyo sang kalamay sa Pilipinas. Ginpahayag ni Philippine Pharmaceutical Manufacturers Association President Higinio Porte Jr. apektado ang ilang produksyon sang pila ka mga sirop kag suspension sang 20 to 30% sang formulation nga himo sa kalamay. Ginklaro man sini nga hindi pwede magpasaka sang presyo sang bulong ang mga manufacturers. Nagpanawagan ang grupo sa gobyerno nga pasangkaron pa ang lokal nga produksyon sang kalamay nga mo ang ginakuhaan nila sang raw materials bangod mahal man ang imported nga kalamay. Subong nga bulan sa Agosto naglamot na tubtob 100 pesos sa kada kilo ang refined sugar sa pila ka lugar bangod sa kakulang sang supply. Gin-raid sa operatiba sang Bureau of Customs ang isa ka warehouse sa Pampanga nga ginaligar involvado sa hoarding sang kalamay. Bangod sini nagpaandam sa Executive Secretary Victor Rodriguez sa mga unscrupulous traders batok sa pagtago sang stock sang kalamay para makaginansya. Ginpatigan ang raid matapos ang mando halin kay Rodriguez base man sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. Sunod pa kay Rodriguez, ginembestigahan sa karon sang iya opisina ang pag-import sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay nga ginaduso sang mga traders nga nagatuyo nga usaron ini bilang cover para mapagwa nila ang kalamay nga ila gintago pero hindi nila ma-release bangod maganubo ang presyo. Sa among nga raid na kumpiskar ang sang mga agents ang ginapatihan sinako sa imported sugar halin sa Thailand kag ginatos nga sako sang kalamay sa sulod sang delivery vans. Magluwas sa kalamay may nakitaan man nga pila ka mga importers o kon import items lakip ng sako sang cornstarch halin sa China, sako sa harina, plastic products, oil sa plastic barrels, motorcycle parts kag iban pa. Ginpangabay naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga negosyante nga panubuan sa 70 pesos kada kilo ang presyo sang kalamay sa merkado tungod tama nakataas suno sa iya ang 100 pesos kada kilo. Suno sa Presidente, sa karon nagapakignegosyar na sila sa mga traders kag ila ginalantaw kung ano na ang stock sa pungsod nga hindi na kinahanglan nga mag-import. Ginako naman ni Marcos nga kulangon ang stock sang kalamay antes matapos ang tuig. Ang gintanyag suno sa iya nga presyo sa mga traders 80 pesos kada kilo, apang ginaduso ni Marcos nga magpanubo ini sa 70 pesos tungod makaluluoy suno sa iya ang mga tao. Ang gintanyag suno sa iya nga presyo sa mga traders ang 80 pesos kung samtang natalana nga magapatigayon sang reorganisasyon si Marcos sa Sugar Regulatory Administration na kasunod sa pag-resign sang mga matag-as ng opisyal tungod sa issue sang import resolution. Patigayon ang reorganization antes matapos ang semana. Gintalakay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang plano nga paghimo sang dugang nga trabaho sa Pilipinas kaupo ng Private Sector Advisory Council o kon PSAC. Nagliga niya Miyerkules ang ginpatigay ng pagsinapol sa Malacañang kag naghimo sa rekomendasyon ang PSAC kay Marcos sa posible dugang nga trabaho sa pungsod. Ginpahayag ni PSAC Convenor kag Aboitiz Group President Sabin Aboitiz 5 ka mga rekomendasyon ang ila ginahimo lakip na diri ang scaling up sa micro, small, kag medium enterprise sector kag identifying labor-intensive kag high-potential industry segment.
Sa iba pa naton nga balita nasyonal, magabakal ang gobyerno sang bakuna batok sa Omicron variant kag sub-variants. Sunod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., importante kag klaro ang benepisyo sang booster shot sa pagigaway sa bag-ong sub-variant sang Omicron. Duwa man ni Marcos, ginpahibalo ini ni DOH-OIC Maria Rosario Vergere nga mayara sang ipagwa nga bakuna batok sa bag-ong sub-variant sang Omicron. Sunod pa sa Presidente, ila ini pagatunan kag kun makabulig, ila tinghuan nga madala ang bakuna sa Pilipinas. Sa Nemuluan, mas makalalaton ang Omicron sang sa Delta variant. Pila na ka sub-variants ang na-detect sang DOH sa pungsod kaangay sang BA.5, BA.4, BA.12.1 kag BA.2.75. Ang United Kingdom ang unang pungsod nga ginaprobahan ang Moderna nga bakuna batok sa Omicron variant. Bukas naman si Senator J.V. Ejercito nga ipaisol sang 6 lang kabulan ng barangay kag sangguniang kabataan election so kung ipatigayon sa bulan sang Mayo masunod nga tuig. Sunod kay Ejercito insakto na ang 6 kabulan nga pagpaisol sang eleksyon bangod ang katapusan o kon ulihi nga eleksyon para sa barangay kag SK ang Santupang 2018. Dugang patuman kalawig na kun himuon pa nga isa ka tuig. Nabaluan sa Senators Jingo Estrada kag Francis Cordero ang nagfile na sang hagna nga nagapaisol sang eleksyon sa Disyembre 2023 o kon Mayo 2024 bungod sunod sa ila ang budget sa elections ang dapat anay nga gamiton para sa pagresponde sa COVID-19 na pandemic. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Ang atong dugang nga mga balita sa magbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton drabla mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin sus delikado. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Agato. Sige, good morning na dira kay Enrique Caballo Subaldo Jr., sa kay Inday Blaza, Joe Art Mandagit Tonis, Evelyn Sinaon, kay Ma'am Van Mayo. Thank you so much sang manamit nga coffee. Pati ang mga co-workers ko, nahamutan sila sang coffee. Ay, okay. Kakadimatch ako no. Agoy. Paano ni man? Padalaan do Disyembre, do makabalik. Just Disyembre di. Or ba, si magpadala sang ano to kay Ma'am Van? Sang t-shirt. Ipadala na lang. Padalaan ta lang siya. Padalaan ta siya. Sige. Sige, kay... Dapat pabalon ta nila gid sa office. To ikaw ipadala na nila. Kaya kung wala ta kabalot, kita... Tagaan mo sa instruction eh. Oo, hambalo mo. Ikaw na mahatag instruction. Ako mahatag instruction, kalipat na sila. Kung ikaw mahatag instruction, tibas hindi sila malipat. Kaya medyo mas dako kasang sakon mo. So madumduman na nila. Correct? Yes, oo. Saan ito ang mga t-shirt? Sa t-shirt na sa ano? Sa Iabla kay AFC, ARB, Fans Club nga t-shirt. Meron sila paubrahan na sila. Galing kay subong wala ta pag ginano kay Sako ta sa anniversary. Correct. So, ano talaga, mga September Sige Miss Vanna, may ara ay konta. Try na to na, no? Sige.
Si Joshua Bia, morning dra sa imo. Kagatagan mo man si Miss Jinky sang kape para makatilaw man siya. Kaya padalaan man siya sang t-shirt eh. Padalaan man siya. So, Okay, sige, gaan sige. mo man siya sang coffee. Okay, Okay? sige. Okay man? Okay. Kag mag. Kaya mo itong napangayo niya, gid. Si Ma'am Luing Melos, morning dra Melchor, kay Gawad Melchor. Kagawad Melchor. Hindi na sa kagawad, gili si Melchor Melos. No, pero may kagawad gid nga Melchor. Oo, si Melchor Baroka Rumbines niya. Kag si Chay Indring da, Indring, musta ka da? Good morning, Chay Indri. Kag advance happy birthday sa akong classmate, batchmate ko, si Lalaine Grace Ibarra, buwas nga adlaw. Ti, way tadi nga daan buwas? Advance happy birthday lang Advance happy birthday sa imo, Inday Grace. Mo, Inday Grace. Inday Grace. MJ Season, happy Manino- listening. Yes. Sa Good tanan morning, nga pangapi Maninoy. sa kapihan ni Nancy dira sa Zona 5, Purok Purok Brotherhood, Brotherhood, Barangay Sumag. Kay Edsel Colomida, Joji Colomida. Shout Morning. out lang ka no. Good morning, Nandras. Si Dane. Sino si Dani man? Sino si Dani? Tara mo na, may Dane. Diinda. Wala ko makita. After wala kay Michael John Season, kag kay Ma'am Van Mayo, Ay, lainay tayo monitor nga duwa action boy. Wala mo din nabasa si ano ay. Smart Adeo Salcedo. Si... hindi. Si Joshua Bia, kay si Tapos Homa na na. Lumena. Tapos na na. Lainay ito monitor diya sa ako. Tapos na nas dalom ka na. Si ano sino pagid ni Dani na? Kalain. Dane or Dani. Good morning da sa imo. Kay Ev Smart, good morning. Joe Art, nang ginahibi mo? Kay Joe, gano sa ako kay Be? nang ginahibi mo, Joe Art? Ang yang kwan? Oo, ang yang emoji. Anong naibian nito? Emoji yan. Hindi ka magkwento kasi ito bugin naibian. Hindi mo ginasaya kisa aga kadlaw kisa gahibi. Amo nang pang send ya pirmi. Basta ginatry niya lang gurutan niya nga emoji. Base. Nya tilawan ta naman ng emoji Si Ev Smart sa tadiya sa sila niya tanik siya kanong madakop sa ruleta. Hindi na madakop agabutan na niya. Rita, so gabutay una na pa niya. tong dakpanay. Dakpanay, una pa to subong nga ginabutay na ni. Gabutay na. So good luck. May winner kami karon ha. Sa Action Balita Morning Edition bantayan niya na. Kung sino, oy basta ikaw. Dandayan mo gid. Kaya Gabriel, si Ma'am Van nagapasalamat. Yes, Ma'am Van. Hulat-hulat talanda, Ma'am Van. Maabot gid na siya. Yes, Gabriel Nilios, good morning. Kapi-kapi ta. Sige, maganda ka pagpangapi. Enjoy your coffee. Si Ev Smart Adio Salcedo, kanamitan sa inyo magbalayo abi ko. Ang monitor. Ay, sa Tanza, Cavite. Man siya. Naka-intra ka sa ruleta na to. Kaya Tanza, Cavite na siya. Taga Tansa Cavite na saya. Si Ma'am Listener Elizabeth. gina siya. Yes, listener gina siya, Action Boy. Super listener. Super listener. Doon absent na niya. Si Ma'am Elizabeth, wala Absent ka pa gani po si Ev Smart siya, wag niya. Insert mo gid no. Pero ako lang, ikaw man bala, absent ka man bala, absent ta, siya wala. So next to Tia Kim Erima ni siya. Sumong absent siya, tingong doon kita. Sakit sa kamot ko. Kay Elizabeth Gamala, Ma'am Elizabeth, good morning sa imo dra. Thanks God it's Friday. Kita mo si Joe Art, wala naman ang emoji ginagaybi sa subong na ano naman ang emoji Party naman siya. Okay? Sige. So, happy Thursday lang kay Sir Elray Dotilios. Show? Go. Happy Thursday. Happy Thursday. Kay Sir Elray. Sir Elray. James. Gay ni storya so. Mati anay James. Mati anay. Mati. Amala si Sir Elray. Happy Thursday. Wala si Sir Elray. Happy Thursday. Na-joke na mo si Sir Elray. Kaya naka-Thursday uniform siya eh. Kalain. Sige lang. Okay lang na siya, Sir Elray. Sige. Si Lawrence Melgarejo con Clara, morning dira sa imo day sa Binalbagan. Ari sa kapon? Morning. Ara siya kapon. Yes, ari sa kapon. Sa mga amigo tada sa NBI, good morning kay amigo tada Winston. Migo ka na sa NBI. Ay, si Winston. Sabong mo na laging migo. For sure. Kay classmate ko na Alegria Magtang Portal, morning man. Good morning. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Time las 7:42.
Kag sa detalye, Balita International, naglabot sa 12 ka mga tawo ang nagkalamatay sa rocket attacks ng Russia sa isa ka apartment building sa Kharkiv, Ukraine. Suro kay Kharkiv Mayor Ihor Terekhov, nga pila ka oras antes mapalong ang sunog sa 3 ka panalagan nga building sa Saltivka District. Ginkondena silang ginhimo sang Russia bangod hindi ini military target. Base sa iya nga pagbanta, nga may 4 ka rockets na nag-igo sa nasambit nga building nga ginkapilas man sang 20 ka mga tawo. Nagpagawa naman sa presyo ang mga school supplies ang Department of Trade and Industry pila ka adlaw antes ang pagbukas ng klase. Agod nga may giya ang maginikanan sa pagbakal sa kinahanglanon sang ilang mga kabataan sa eskwelahan. Lakip sa ginpagawa sa DTI ang presyo sa notebooks, papel, lapis, ballpen, eraser, sharpener kag ruler. Sa suggested retail price yung in-release ng DTI sa Agosto 12, yara sa 17 pesos kag 50 centimos, tubtob 36 pesos kag 75 centimos ang presyo sa notebook, size 50 tubtob 24 pesos naman ang presyo sa isa ka pad sa grade 1, kag tubtob grade 4 nga papel. Yara naman sa 22 pesos kag 50 centimos tubtob 30 pesos ang intermediate pad, 8 pesos kag 25 centimos tubtob 13 pesos kag 25 centimos ang presyo sang lapis, samtang 4.75 naman tubtob 19 pesos ang presyo sang ballpen. Ang eraser naman yara sa 8.75 tubtob 17 pesos depende sa kada kuon. 19 tubtob 32 pesos naman ang presyo sang sharpener, kag 13 tubtob 39 pesos ang presyo sang ruler. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 98 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 13 centimos, ang Singapore dollar 40 pesos kag 39 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, nagapasalamat ang American rock band nga Goo Goo Dolls matapos nga naglabot sa masobra 1 bilyon ka streams sa Spotify ang kanta nila nga Iris. Sa ilang nga social media account nagpost ang New York-based band sa ilang nga pagpasalamat. Ang 1998 hit songs sang grupo ang nagapabilang nga number 1 sa Billboard Hot 100 airplay sa sulod sang 18 ka semana. Nominado man na nasambit nga kanta bilang Record of the Year, Pop Performance by Duo kon Group kag Song of the Year sa 41st Grammy Awards. Gingamit man ang kanta sa pelikula nga City of Angels nga ginbidahan sadto ni Nicolas Cage kag Meg Ryan. Sa balita sa sports, makaengkwentro sang NBA defending champion Golden State Warriors ang Los Angeles Lakers sa 2022-2023 NBA season opening games sa palabuton ng Oktubre 18. Magluwas sa duwa, makaengkwentro naman sang Boston Celtics ang Philadelphia 76ers sa opening games. Sa schedule ng pagwas ng NBA, kada team ang mayara sa 82 ka regular season games tubtob Abril 9, kaupod ng play-in tournament sa pagsugod sang playoffs sa Abril 15. Magasugod ang NBA Finals pag-abot sa Hunyo 1. Balita Espesyal! Happy Friday! Happy Friday mga ka-aksyon. Kag-action doors, dali lang gid ha. Okay. Tagaan ko lang sa chimpo, ang aton amigo, para sa aton dugang nga mga ihibalo kag mapuslanon nga impormasyon para sa aton ikaayong lawas. Upon naton subong si amigo naton Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. Sir John, good morning liwat and welcome to this Action Radio Bacolod. Yes, Sir Boy. Good morning. Good morning man sa tanan nga mga listeners sa mga program sa Action Radio Bacolod. Sir, unas tanan ng bilog nga staff sa Action Radio, nagapasalamat sa imo no nga kabahin ka sa aton selebrasyon sang 53rd anniversary sang Action Radio Bacolod. Thank you gid sir sa padayong suporta sa Action Radio Bacolod. Thank you man, Sir Boy. Very welcome basta Action Radio Bacolod. Okay. Sir, makadto ko di bala sa aton ni gina adlaw-adlaw gina recommend din naton sa aton nga mga ka-aksyon ang ining it's a must for us. Kunya it's a must na nimo nga mag-take kita sang Life Extension Vitamin D3 no kay ining ina siling lang amo na sa ang stand-alone vitamin D3 sa aton nga subong merkado no. Gusto naton sir kung mapatag pagid sa ilabla ano bila nga stand-alone ginakuha ginaton niya gina-emphasize ginaton nga stand-alone vitamin D3 ni sa anong rason sina sir? Yes, kay Sir Boy, hindi naton kinahanglan ng iban nga mga vitamins kung ara man lang sa pagkaon naton, hindi na sila essential. What we need is a pure vitamin D3. Kay balaan mo, ang vitamin D3
makuha naton sa sunlight. Tigaling kay ang aton bala nga skin na may mga factors kun nga hindi kita ka-produce. Kag may mga fortified ba nga foods ang vitamin D but very minimal. Kag lain bala answer boy ang ginaubra sini sa aton nga lawas. It's more of a hormone. It's more of sending the message sa aton nga mga cells kun nga essential ang role niya sini sa aton nga pag-maintain sa optimal health. That's why hindi kinahanglan nga i-combine naton ini siya sa iban nga mga supplements or sa iban nga mga ingredients unless i-combine nato ng vitamin D3 sa vitamin K2, calcium kag magnesium. Kay iniya based sa studies, may synergistic effect sila, meaning may naga-cooperate sila sa isa kag isa para makarender or para makahatag sang mas manami nga effect sa aton nga ikayong lawas, especially for the protection sa aton cardiovascular health, sa aton nga kidney health, aton liver health. But wala kitaya need nga dapat i-combine naton. So we just need a pure stand-alone nga vitamin D3. The reason kun nga aton gina-recommend ang Life Extension Vitamin D3 nga brand. Kaya this is a pure and potent nga sahi sang vitamin D3. Nga guaranteed nga pag-take naton sini makabyanan, magataas gid ang level sang vitamin D sa dugo naton kag makaubra sang iya nga ulugrahon, which is to communicate directly sa aton nga mga cells via its vitamin D receptors kag para makamodulate sang function sang mga cells naton. Liver cells, ang aton nga ining stem cells, makamodulate sang aton kidney cells, mga cells dira sa bilog nga tissues sang aton nga lawas. So Sir Boy, may cite ako nga studies about vitamin D3 and kidney health, kag vitamin D3 and liver health. Very short study lang. So long term balaan nga condition ang kidney, ang CKD or chronic kidney disease bala Sir Boy, kag common nga condition ini siya sa mga tawo nga nagatigulang. Kag amat-amat ini siya nga nag-worsen pag hindi naton ini ma-address. Kag ang simptomas sang chronic kidney disease para mabalaan sa aton nga makauturan, nagapalangluya ka, nagabanog ang imo nga mga tiil, ang imo nga mga kamot kisa, shortness of breathing, may dugo sa urine mo, kag feeling sick ka always. Kung bagabla, pirmi ka nagamasakit. Ang delikado diri sa chronic kidney disease, Sir Boy, wala halos ng symptoms kita nga madumduman or mabatsyagan kung nagaumpisa pa lang. Pero, ang symptoms nga ginhinambitan natin bago lang, nag-manifest kung medyo end na ang stage or medyo last na ang stage. Kag ang causes or kausa sini ang pagtaas ng aton nga blood pressure, diabetes, or may ara kita type 2 diabetes, may ara kita nga mataas nga cholesterol, may ara kita kidney infection. Kag long-term nga paggamit naton sa mga certain medications or ining mga maintenance medication pala. Or especially ining mga non-steroidal anti-inflammatory drugs or NSAID. So, karon may study diri sa Brazil 2013 kag 2016. Retrospective study, yes. Kag Sir Boy, gintistingan nila ang 263 ka mga patients sa isa ka hospital sa Brazil. Kag nakita nila nga ining mga tao kag gintagaan nila sang vitamin D3 supplementation stand alone, Sir Boy. Pure nga vitamin D3. Kag ang piyak nga grupo wala nila gintagaan placebo pill. Nakita nila nga ang grupo nga gintagaan nila sang vitamin D3 supplement, pure or puro nga vitamin D3, may 59% nga less ang tsansa nga magka-develop sila sang infection sa kung i-compare nila sa grupo nga wala nila gintagaan sang vitamin D3. So ang conclusion sang amuni nga pagtuon nagahambal nga ang vitamin D3 supplementation was a very powerful protective agent against infection of all causes, especially sa chronic kidney disease. That's why sa mga kauturan ta dira nga nagapamati, gina-recommend ginato ng Life Extension Vitamin D3 para protection sa inyong kidney, especially sa may mga ara na nga daan nga chronic kidney disease kag ma-prevent ang infection or complication sa inyong kidney, mga kabyanan. Kag number 2, Sir Boy, liver cancer naman kag vitamin D3. Ang gingamit diri puro nga vitamin D3. Wala diri yan naghambal ang study nga gin-combine ng vitamin D3 sa mga ingredient dira nga wala man sang support nga pagtuon. Meta-analysis ini siya sang July 2020 nagapakita nga mga subject patients nga may ara nga 30 nanogram ml or per ml sang vitamin D3 concentration sa dugo nila, ang may ara nga 3 times lesser the risk of liver cancer or may ara 47% nga lower risk of developing liver cancer, especially ining hepatocellular carcinoma nga sa isang cancer
which is the most common type of liver cancer sa mga tao nga nagasuprer sini. Okay. Kaga isa pa kabintahan sini is ang Life Extension Vitamin D3 is classified by the Food and Drug Administration as may therapeutic Bulong. effect. Bulong siya, no? Yes, Oo. bulong siya, Sir Boy. It's because nga may approved siya nga therapeutic effect. Kag ini ang circulation sang distribution nato niya, Sir Boy, is worldwide because we have Life Extension Europe, we have Life Extension Australia, Life Extension Asia Pacific, kag Life Extension North America, kag Latin America. May ara yang presensya ang Life Extension. So dito yung ginagamit yung Life Extension Vitamin D3 sa mga countries, sa mga continents nga ginapang-mention natin. That's why sa mga kauturan ta, diri kita stick sa reliable, diri kita stick sa stand-alone, diri kita stick sa brand nga ginhimo sang isa ka prestigious company. Kag sa brand mga kabyanan, nga gina-recommend sa aton nga mga medical doctors because these medical doctors have trusted the brand for 10 years already. That these medical doctors have proven and confirmed the efficacy and the effectivity sang product sa mga medical condition nga gingamitan nila sang aton nga Life Extension Vitamin D3, Sir Boy. Okay. Kag ang aton nga Life Extension Clinic, of course, bisita lang sila dira kay para sa libre pero di kalidad nga medical check-up, no? Sir John, mangkot lang ko, ang Kabangkalan, is it open now or manug-open pa lang? Ang aton target date for the opening ng Life Extension Medical Clinic Kabangkalan City Branch is on September siguro, and before the end of September, Sir Boy. Okay. Hopefully maka-open kita para makasunod nato ng Life Extension Clinic dira sa SM City Bacolod nga branch naman. So amo ni siyang commitment naton sa mga kauturan, padayon kita nga nagapatindog sa mga Life Extension Medical Clinics kay ang purpose naton para ma-bridge naton ang gap between health and sickness paagi sa pag-provide sang libre, accessible nga konsultable nga di kalidad mga medical doctors kag ang aton diri nga practice ya is more kita sa integrative medicine. Kung diin ang aton ginagamit diri are all science-based nga mga natural products nga ginhimo sang isa ka prestigious company sa US. So diri sa Bacolod City, ara kita sa GA7 building sa Lacson Street, Bacolod City. We are open from Monday to Saturday. Kag mga medical doctors gid mga kabyanan, ang mag-check up sa inyo kag ini libre, wala ini siya sang bayad. So sa mga kauturan ta nga nagapamati nga may ginasuprer nga any kind of diseases or sickness, base pa lang mabuligan kamo sang Life Extension Medical Clinic. So kadtuan nyo na lang ang aton nga branch dira sa Bacolod City sa GA7 building, Lacson Street, para nga maka-avail kamo sang aton libre pero di kalidad nga medical check-up. Kag aton gina-recommend sa tanan ang pag-supplement sang Life Extension Vitamin D3. 11 pesos na lang ang per soft gel sini, or ang retail price naton sa mga pharmacies 11 pesos. Kag make sure naton nga may marka gid nga LE makabyanan ang kada soft gel kung kamo ang magabakal sa mga pharmacies para kamo sure nga ina is original gid nga Life Extension Vitamin D. Sige. Okay, Sir John, salamat gid and have a blessed Friday, Sir John. Thank you so much, Sir Boy. Blessed Friday and good morning gid sa tanan. Yes, good morning. Mga ka-aksyon, si Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:55. Kag may ano kita sundor sa gabot na gabuti na yung kuan winner naton sa aton nga dakop ka ruleta promo. Adakop ka, daog ka, ruleta promo. May intro kita na? Oh yes, ara sa sige. Stand by sa aton winner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay. Yes. So, nagabot action na. Nagabot na. Ay, thank you. Okay. Sa aton winner, basta malawagan ka, sigurado na may daog ka na iya, ha? May dag-on ka gidiri pagkadto mo sa Action Radio. You have until 5 o'clock this afternoon, August 19, para magkadto dire ka magpatiyog sa aton nga roleta ng Pag-asa. Pag-asa. Roleta ng pag-asa. Sige, congratulations sa taga Purok St. Vincent Alihis, Bacolod City, kay Ross Tirania. Plak-plak.
Palakpak. Prepare palakpak ba? Siling mo, ikaw pala nag-ampay. Gani, clap No? your hands. Clap your hands. Ano ganun? Congratulations. Nakanta na lang. Una na. Celebration. Ara. Ano na? Alert. Alert ang ato So, congratulations, Rose Terania, sa Purok St. Vincent Alihis, Bacolod City. Ikaw aton first winner for this day. Sa aton nga, dakop ka, daog ka, ruleta promo. You have until 5 o'clock this afternoon, August 19, nga magkadto diri ka magpatiyog sa aton nga ruleta. I'm so excited, Action Boy, para sa iya. Pwede ka kadaog sa 1,000 pesos, 1,000 pesos worth ng GC o kung gift certificate, bugas, isa ka sako, appliances, kag cellphones. Yes. Good morning, Action Boy, kay Lola Emma Tolones ni Richard Tolones Caballero. So, Mascom student ni siya, Action Boy. Okay. Nasa may UNOR. Good morning kay Nanay Emma Tolones. May aga sa Good imo. morning. Mas kung student na siya? Oo, si Richard. Hindi si Nanay. si Nanay, si Richard, ha? Cielo Billones sa Revalo, morning dira kay Marvic Hegan Talavera, kag kay Ben Buds sa taga Purok Matinipigon 2, Bonifacio Extension, Lagasan, Bago City. Good morning dira. Kay Shiny Solo, maang aga man. Happy birthday liwat kay si Kwan bala, si Kagawad bala Song. Manuel Song. Manuel Song, happy birthday. Happy birthday, no? Novi Magapan. Si Milili Uligo, good morning mandira, no? Kay Alex Monteza, good morning manliwat. Okay? Rona Rihida Trava, maayong aga man. Kag happy birthday man sa kay kay sino gani? Kay Rosalio Ecoli Jr. Happy birthday rin kay Angel Ecoli, na? Sa kadaga, ano naman? Good morning, sir. Tayo kami sir, kami sa Sitio Bais, Barangay Yubo. Mga taga Barangay Yubo da sa Sitio Bais. Good morning dira sa inyo, ha? May aga tanan dira sa inyo. Good morning. Amo ni aton to blagin kwan. Katuan sa naligad to bala sa ano gani? Sa aton nga balik eskwela. Balik eskwela. So may aga dira sa inyo, May agaw pagid. Ay, may patamyo pag si sir. Ay, okay. Kinangla nato ni. Ano na? Action Boy, good morning man kay MJS Candido Hildore. Good morning, Gid. Okay. Hindi siya kasulod sa FB Live. Ate, okay lang na, wala problema. Oo. Importante ka monitor ka na sa radyo. Importante okay? ara ka sa radyo, ano? Relin Inlangan, good morning man sa imo. Gapamati ko nung tingin sa mga taga-Bais o sa Sitio Bais o sa Barangay Yubo. Gali ka. Ate, good morning dala sa inyo. Hindi nyo na pagdumduma pa. Ang short. Ang short. Kaya ginatag ko na ito kay Duro. Lagi pa ulo. Imbot nga wala pa mahuli. Bako tayo katulto sa inyo. Tuwa nyo ito. Kaya ko tayo kaupo. Dapat si Iden ito gisugo mo yung mag-uli. Uli nyo ito. Anong shorts, oh? Kaya bala kay Shane Caballero sa Barangay Pahilanga, Hinigaran. Good morning lang dira sa imo. Magkano sila ni Shane sa Larda? Basta ito padbalay. Kilala mo si Shane sa Larda? Si Shane, ano daw? Kupaya. Kay Melinda Demiren, mang agaman, ti ano man. Mabalita special ta eh. Sige, okay. Kala sa nalipat ka nga mabalita special. May request diyo eh, no? Sige. May request di sa aton nga mga kaksyon. Sige. Nga magano kita. So, jutay lang. So, pabala lang kami, Sir Henry, kung pwede na ha. Pwede na kami kung nag-abot ng aton nga spaceship. Spaceship, wala ka tato sa planet Mars. Kung nag-abot na itong special guest diyo. So, sige. Dirita sa aton balita, special action boy. Ari istoryanta naman ang mga facts na nungod sa space or kahawaan. Okay. Kahawaan or kalawakan. Kabalo ka na sang kanta ang kalawakan? Ano nasabi? Sige. Matihan ko na, guro. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan. Sa ilalim ng puting ilaw. Hindi na yan, buwan naman na yan. Buwan na yan. Pero mo na sa kalawakan? Para mo sa kalawakan? Kalawakan. Kaya siya sa kalawakan, pwede lang siya. Pwede lang, gabi no? Puro ilalim, no? So, drita una, action boy, Kung magsiling kayo sa ilalim ng puting ilaw, ano fluorescent na yan.
Sa dilaw, ang dilaw na buwan. Oh, ay, Pero may- isa-isa mo gid ya. Isa-isa mo gid explain ya. That's what na lang nabla explain. Sige, Okay? So, reaction boyo, ang first person nga nakatapak sa moon, iblo kasi, Hindi sila ni si Buzz Aldrin. opo dyan na. Ang Opo, dyan, pinakauna si gid Neil ya, Armstrong, si di man? Neil Armstrong, Neil pinakauna Armstrong. gid ya. Neil Armstrong. Dubali ikaduha ni si Buzz Aldrin. Kidobda na ni sila mong tiyan, una gid nga nakatapak ya si Neil. Ay, hindi. May nauna gid ya si May nauna to kay pagabot na to, may tulod sang karito, gabligya sang ice scramble. Yun na. Hindi mo. That was in 1969. Sang Apollo. Apollo. July 20. Apollo 11 mission 11 mission, nila. oo. So, duwa sila nag-attempt, Action Boy. Kag una, gidra nga nakatapak si Neil Armstrong. Then, nagsunod si Buzz Aldrin. Okay? Okay. So, amo na siya. Pero na, mukhang Action Boy, hindi to ko natuod. Yan mo na. Pero maragi nga ba nga tuod, yun na siya yan. Oo. Kaya nakita ko pa nila si ano. Ang gablig. Basta, karon lang. So, next Action Boy, the first person naman ko in space, amo naman niya si Yuri Gagarin. Kuha na siya ng cosmonaut. The Cosmonaut Action na Boy. siya, Russian na siya. Yes, Si Russian Yuri. na siya. So, nakakadto siya sa Space Action Boy sang April 12, 1961. Space pa lang na iya, hindi pa moon. Hindi pa. Sa space pa lang. Bali siya ang first ever. Bali una to siya, pero siya nakapamoon. Siguro medyo sako, siguro bila. Tambay Adrian Taneasta. Moon, look. Lang ta. May lugar na to sa kwan mo, sa may hotel na to sa kwan, sa, I think daw, in bala sa may kwan, sa Oriental, sa Dumaguete, bala. Ngalan niya, Moonlook. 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 Werte na. So, next. Amo na si Neil Armstrong. Sabad. Magkota sa ngalan niya, sino? Si Neil. Pero hindi siya strong. May arm siya, pero hindi siya strong. May arm, pero hindi strong. So, si ano ni Action Boy, si Yuri Gagarin Action Boy, nakabutang di Yuri circled the Earth for 108 minutes. Circled meaning nag-travel. Nag-circle the Earth. Naglibot. Libot siya sa Earth for 108 minutes. Kaya lang gali, no? Kaya. Okay. Ano sakyan niyo man? Spaceship eh! Di ba si series nila? Ay, sorry. Abi ko si series nila gali. Ano sa paburak? So, next Action Boy, for a rocket to get into orbit around the Earth, Action Boy, it needs to travel 17,600 miles per hour. Grabe, dasig-dasig, you know? Dasig-dasig, eh. So kinanglan nila Action Boy, amo nakadasigon gid sang ila nga ano, dapat super fast gid sila para makalibot sa Earth, okay? Okay. So, ano pag Action Boy, you could fit 1.3 million Earths into the sun. Grabe, dako. Amo na kada kung sun, 100 pila to? 1.3 million. 1.3 million kalibutan, pwede makaigo sa adlaw. Grabe, no? Dako katama gid. Basta nakabutang gid the sun is huge gid Action Boy. Huge. Imagine bala mag 1. May nagsilingan na ka-huge siya, na may umugin na magambal. The sun is huge. Huge. Dako gid. Kumawag gid daw. Gusto kumawag gid daw. Parang daw dako gid, ma-feel mo dako. Dako gid yung sun. Kasi hindi siya pwede nga the sun is huge. Hindi. Huge. So huge. Huge. Pero kadako siya. So grabe, no? 1.3 million Earths. In fairness, kung ano kadako, no? In fair, grabe. So, next Action Boy, space is very cold, gid Action Boy. Kabalo ka pila. Anong kabugnawon niya? Ang temperature. Minus 270.45 degrees Celsius. Imagine. Minus pila? 270. Grabe, Minus no? 270. Kaya mag-zero ka nga daan. Kung ano sa mo ng sa nga point ganito ng blanca ice na bla? Freezing point. Freezing point. Freezing point. Ti na yan, minus 270. Ti ano na rin man? Ati, matyagan kung kalatak-tak ng mga lunggan mo kag mga... Kalatak-tak Kumadto ka to kagula ka sang kuan? Protection. Kataktak na yung mga lunggan mo, mga mata mo, mga ilong mo, kakalatak-tak na yan. Ga-aso guro, no? Tamang kabugno, ga-asong yung mga lawas. Kuan na yan, mga kalatak-tak na yung parte sa lawas. So, perte, no? So, nga, tundra nga mga astronaut, Action Boy, may ginagamit na sila kuno yung syempre, nga para ma-maintain ang kita mo na gali ka kuan na sila gani. May ilang suit na bla. May suit na sila ya.
Yes, mga astronauts. Ito yung ato astronaut diya. Ang astronaut na? Alam makaabot ang ato astronaut. Mga astronaut. Natlaton tila ato astronaut. Kina-traffic. Sa next action, boy. The moon reflects light from the sun. Gali ko, no? Oo, kaya wala niyang moon sang light. Ano na sa sun ang iyang light? Oo. So, kung abita da nga ang moon, iya, ginaya nga light. Hindi. Gali, halina, gali sa sun. Iyan na sang sun. Ga-reflect So, na siya da sa moon. So, during the night, the moon looks really bright. The light isn't actually coming from the moon. Tagdamo moon sa? Damo moon. Damo moon. Kita mo yung Jupiter, tag-siyam ganit niya ka mga moons ang ilaya. Ay, yes, oh. Di ba? Oo. Damo na sila moon siya, kita lang yung isang moon ta eh. Oo. Tapos gitunga-tunga lang. Paano na, no? Gitunga-tunga na siya, no? Tunga man. Arab lang Ng mga quarter niya, first quarter, last Kita mo quarter. may tinapay, ganing nga half Hindi, kaya kung mga muna, kung mag-list na putan tabi, magsiling ka nga first quarter sa moon, ano na siya gani, nang daw tunga lang. Oo. Hindi na siya first quarter. Hindi may... First quarter. So, siya class. Sa tunga lang siya, ang sanag. Kaya ang katunga sina... Ay, long diyo. Gindrawing nga lang. Kaya katunga sina, ginatabunan sang earth. Yung tabon sa earth. Kasi. Sama na. Sama na siya, nga half lang siya. Half lang siya. Okay. So, hindi na siya basi mambas, lang nga half lang, hindi na siya nga moon. Pero man nga natawag nila nga, ano nang inablang dulom gidjabla, ano ganinang full moon? Yung full moon na muna sanag ya. At dulom gidjat. Dark, chari. Ato. Ating dribble ako sa dalom. Sige, tuong ko naman eh. Ano to? Ara na? Arang na. New moon. Amo na siya nga tabon ginang earth na bilog. O sige na. Kaya ara na siya. Ara na astronaut. Sige. So, daso na lang yung iba na mga action na. Basta, mga facts sa kalawakan. New moon, first quarter, full moon. Quarter moon. Sa last quarter eh. Kung may first quarter, may last quarter na. Mga ka-action ninyo, ipamatiya raton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline, Direction Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.